agaw. So ang aton panawagan sa aton pumuluyo, extra nga pag pahanugot lang anay, extra nga pasensya lang anay, samtang bag-o pa lang dindeklarar ini. Kulang kita sang scanner mo. Luyag magbakal ang gobyerno, wala kita dapat baklan. Kay ining scanner nga ni, puwerte ini ginagamit ini hindi lang sa pungsod Pilipinas, kundi sa bilog nga kalibutan. May pundo, may inugbakal, wala sang balaklon. Aksyon Radio Philippine Standard Time _4:46. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang sabon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang mga ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, Series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan, para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod. It can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan
pwede i-restrict man ang movements nila kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kay ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod kag maintindihan man sang aton mga kabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53. Morning, morning! Bilog nga dakmanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya, kamusta? Nagbulukas na ang pila ka mga balaligyaan pagkatapos nga may curfew kita. Nagsugod alas 10 ang takna kagabi, magabukas dugay-dugay o alagbukas na alas 4 karon nga kagahon. Ang aton patrol nagalagulad na sa mga dalanon sa pila ka mga lugar diri sa Bacolod. Ginamonitor nila kamusta na ining karon curfew kag nagbukas alas 4 kaina sang kaagahon. Baw kagabi masyado kalinong. Doon na mag-uhan ako sa bilog nga Bacolod. May pila ka mga convenience store nga bukas. Pero ang pila ka mga nagabaligya 24 oras sirado. Patay palong ang suga. Masubo man, no? Daw mamaguhan ka man. Pero kagabi, samtang galibot ako, daw madumduman ko sa tong Marcialo. Amo-amugid. May kurpyo to suna mo. Lumapaw ka to Scorpio so na ya. Si Piton sa pulis na yon. Dito ka magtulog sa headquarters. Papulion ka paggaga. Pagkatapos paggaga, manghilamon ka. Ah, kalay. Porke daw nagbalik ka. Daw kasubo, no? Daw wala tamanad, bla? Nga 24 oras siya. Sige. Libot mas pagiguro Ang Metro Manila, no? Amak mo nga daw wala gatulog tao to. Kisubong niya, may curfew. Bawa. Ginbutang pa sa state of calamity ang bilog nga pungsod Pilipinas. Abito kayon kong patrol, kamusta ang palibot sang syudad sang Bacolod? Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, ang sitwasyon subong diri sa Metro Bacolod.
nag-aamat-amat na no bukas ang pila ka mga balaligyaan sa pihak sining kagabi ginpatuman gid ining curfew action Fred ining kagabi jutay gid kayong kuano mga kitan mo yung mga lagalagaw action Fred daw halos wala sarado temprano pagidya daw kitan mo daw patsag ko bla ano nito gusto. But anyway, Action Fred champion man, no? Kay kagabi, makitanta ang disiplina sang mga nagabaligya sa mga tao nga temprano pa, wala na naglagaw pa, no? And at the same time, Action Fred diriya, nag-aamat-amat naman abri o kung bukas ang pila ka mga balaligyaan diri man sa Burgos Public Market nga sa piyak sining kagabi ti sarado ang iban gani diri ito stuto Action Fred itong ginapamangkutan tabla permi pag kuan ang baligyan ni siya sang mga utan ginlabayan man siya sa pulis kagabi kay plano niya kuntani mamalaklon sa Libertad gali kay ti paglabay sa iya sa pulis niya nay di nga makadto mabakal abi sa area naman sang Libertad galing kay tisiling sa iya sa pulis na hindi ka na pwede din balay mo kay dulong takati subong hangit ka kaagahon ng Fred nakalakat man no si Inday Tuto pagpamalaklon man sa mga utanon so subong Action Fred ti presyo kita sang mga nagapangunang nga isda subong kay subong sini Action Fred ti kagabi jutay halos gidya nga ginpatuman ining curfew ti subong mga tao ya temprano pa nagpamalaklon sa mga isda diri sa Burgos Public Market kay paring nini magluwas nga may-ari ni siya tangigi may-ari man siya bangros no pila subong bangros mo pre ang lago 200 oo ang gagmay 150 ang gagmay depende ni siya sa klase may tangigi ka subong ati mayad ni pila subong ang tangigi mo pre 350 yung nagnubo siya anong rason nga nagnubo siya medyo damo supply supply na subong damo na supply damo na damo supply Action Fred no that is why may paglubo na sa presyo naman karon sa mga isda diri sa Burgos Public Market sa kay Junior magkutunta kay may karaho ni siya kag subong man aloy no Junior mangistorbo lang ko kadali pila ang karaho mo subong 160 oh 150 pwede na pwede na 150 Action Fred pwede pa kayo kay Junior no ang aloy mo ya pre 114 medyo nubo ni siya subong aga ang aloy 140 nagliga to 160 subong sini Action Fred 140 na lang no ang presyo may bag-o diri Action Fred na maguhang ko ni nga itsura sang isda ano ni nga isda galingi libintador Rebentador libintador na dagko oo ang tsura sini Action Fred nang daw mayang-maya siya lantawon bala pero dagko ni siya Action Fred Ngalan niya Libintador, galupok wala, galupok niya pre galupok ang presyo. pero pili ang presyo 200 na 200 ang presyo Action Fred mayad man ni siya kay tsura sini Action Fred daw maya-maya nga pink ang kolor sang aya sini nga imbis ti ang giya sini nga lawas may pagka-pink mangguro na yan no o anong pag-abrihan ni siya anong lawas niya kung abrihan mo siya kung palitan mo ni siya anong kolor pula ang lawas niya yos the best ni siya tulahon paksiwon mayo man the best ni siya Action Fred no first time ko nang nakakita mo Rebentador oy ari pre yellowfin niya siya pero panit ni siya no panit ni siya kung gamay pa magdako tuna ang panit siya tag pila 200 man Japon 200 yellowfin pa nga panit Action Fred pero magdako ni siya tuna amni ang available subong sa kay ungi pero subong niya ang imong nga bulaw pila subong 240 240 medyo naglubo ang bulaw ikumpara ka nagligan sa 60 no thank you kid available man diri sa pihak Action Fred sa kay Maymay Libintador man pero may lukos ni siya lukos niya sini Action Fred lumiyagan ang tawag diri mo ang lumiyagan ta nga lukos tag pila pre
160. 160 ang presyo sa lukos nga lumiyagan. Pero may lukos kita, yun lang puti, medyo kampyon ng kolor. Tagpila na siya. Tag 350 na yan. Tag 350 ni siya. Action Fred, no? How about ang kuan niya, area? Pangpigado gini nga presyo. Ang available ta subong lubo-lubo. Bulubo, tag 160. 160 ang tuloy Tagsin lang na yan. Tagsya na lang siya, Action Fred, no? Ang tuloy. So, for naman yung mga available subong, ng mga isda, at least ang kodang taon takampiyon subong ang presyo sa isda. Kaya naglubo siya, Action Fred. Nag-amat-amat kita sa mga shells naman, mga baligya, basi available man. Subong ang, of course, sa mga shells na ni, green shells, tinalang green shells. Ang ginapangita mo nagligad, Action Fred, hindi ba lang, ano ni siya gani subong ma'am? Tinala nga sisi. Tinala nga sisi oh. Tagpilan na subong? Tag 20 magyapon ang baso, 350. 350 pero available mo punaw. Pila ang punaw? 100 ang kilo. 100 ang kilo sang punaw. Ini sigurado ko crablets na gid niya. Hindi na gid kaya magsala niya kay gagmay. Sel, tag 140 ang kilo. Crablets na ni siya. Crablets na siya. Wala siya sa sale mo. Yos, ari ang kuan mo, green shell? Ang taong, tag 50 man Japon ang kilo. 50 ang kilo, Action Friends. So, para muling mga nakita natin diri, samtang galipod kita, diri man sa area sang Burgos, no? Public market. Way naging si Noel. Well, anong baligya mo subong, Well? Ay, lagaw ang tuloy. Lagaw na lang na ni. Lagaw na lang na way pa-supply. Nagstorya kami, Action Fred, ni Sir Ruben Casipi, ang supply subong sang isda. That is why nga sa pagkadamo, inabangod man ang supply nagikan sa area naman sang Valladolid, Hinubaan, kaga iban pa. Labayan lang nato ng pwesto ni Toto. Ay, ang tabo kay nanay mo? Indakop sa pulis. Indakop sa pulis. Bata niya subong ang nag-abalig yung Action Fred, no? Amuli sa mga utanon, Action Fred kagapanakot. So for abuni ang pila ka mga sitwasyon subong diri sa area sang Burgos Public Market. With Aksyon na ni Kiraw, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:03. Hindi kita maglapas kung anong ginamando sa aton kapulisan kag gobyerno nasyonal kag lokal, sunod lang kita. Parang benepisyado man kita nanan para malikaw kita sining makamamatay nga kagaw. Ari ho pamasyar kamo sa libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon dira sa Life Extension Clinic. Amo niyang mayong balita. Alas 9 sa ngaga, tub-tub alas 3 ang takna sa hapon, bukas sila agod sa libre nga pagpakonsulta. No? Sa Life Extension Clinic, ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Importante sa tanan, makabakal kamo sang ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor makapalikaw sa aton sa 17 kasay sang kanser kag halos 105 ka pamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3 dito sa Amerika. Kag kaiping nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic ara lang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:05 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity.
As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Diri kita, mga balita naton sa Kapitulyo. Bangod sa COVID-19, sila ay Provincial Hospital, magadugang sang 30 ka nurses. Balita Kapitulyo. Detalye, kung kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Bilang dugang preparasyon sa gobyerno provincial para mapaganhagan ining epekto sang coronavirus disease 2019, nagdesisyon si Governor Eugenio Jose Lacson nga dugangan sang mga 30 ka mga nurses ang Teresita Halandon ni Provincial Hospital sa Surad sang Silay agud tong madugangan man ang puwersa sa mga health personnel nga mag-aamuma sang mga posible pasyente nga nagabatyag sang simptomas sang sining virus. Kahapon sa regular nga sesyon, ginaprobahan ang 117.5 milyones ka pesos nga sa diin dirikwaon ang pundo nga gamiton sa paggasweldo sang sining iga-hire nga duha ka medical officer 3, 30 ka nurse 1, kaga 3 ka mga nursing attendants 1 ang ila sa nga contract of service mag-aumpisa bulan sa Abril tubtob Disyembre subong 2020. Yari si Governor Lacson. Especially in hiring of additional nurses for our provincial hospital. I think there's 30 nurses. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bakulod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 9:15. Una nga bula, resulta, 9 kag 15. Second draw, ikadua nga bula, 38-11. Ikadua nga bula, resulta, 38 kag 11.
third draw, ikatatlo nga bula, 7:35. Ikatatlo nga bula, resulta, 7 kag 35. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Nakabakal na kamuhabon, 100% natural, habon wala sa ginsimpon nga chemical, puro-puro, kagini makahalit sa panit. Amo ini siya ang Santon Plus Herba nga hamon. May antioxidant na may anti-wrinkles pa. Hindi bala magkurinot ang inyo panit sini. Para sa hobin kag prisko nga kotes, Santon Plus Herbal Soap kita. Healthy beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo, magpino ang kutes kabagubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon mabakal na. Pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17. Puerte, oh? Ang veteranong artista nga si Christopher De Leon nagpositibo sa COVID-19. Kag ang direktor mismo sang Department of Health positibo man sa COVID-19. Puerte, no? Hindi lahog-lahog ining kagaw nga nagalapta subong. Gasaka lang nga gasaka. Puerte, no? Amo na nga patiho naton ang aton gobyerno. Kung ano ang mando sang gobyerno, nasyonal kag lokal, sunod lang anay kita. Hindi kita hagad reklamo. Pinsarabla? Kanday Senador Subiri, Senador na putik bakod, puting kwarta, dutlan pa sang COVID-19. Direktor ka na sang Department of Health, dutlan ka pa. Purti ini ang COVID-19. Wala ginapili. Kung nagkaladutlan ini sila, nga may pundo nga kwarta, ano pagidayan ang mga imol naton nga mga kauturan? Ang ato ni muon niya, tinir sa balay. Amo lang mahimo, tati, kitaya imol. Madutlan ganing may kwarta, ti may kwartas laya, posible may tsansa nga magayo, kitaya, kung madutlan ta, wala pa tagadaan pagkaon, kulang pa ta sa vitamina kag tanan, wala man naton ginapangamuyo, laban-laban stuis. So, hindi kita hagad reklamo. Kung ano ang ginamando sa gobyerno para ini sa aton, uluantos lang diutay. Hindi agad reklamo. Baw, kay may mga utod kita yung agad reklamo, ginapaagi pa sa social media. Agad kita reklamo nga wala kita sang mahimo. Ano pagid kon madutlan ka bikaron? Mano ka? Matulutumbo lang? Ay, kabudlayo. So, meantime, nga daw galala pang COVID-19, sunod lang anay. Kung ano ang dapat sa aton pamilya nga magtiner anay sa puluyan temporaryo, himuon ta para ini sa aton mga kabataan nga malikaw sa makamamatay nga kagaw. Kadelikado.
kung ini nga mga tao malatnan, hindi malayo. Nga kung hagad kita pilosopo, hagad kita sanghal lagaw nga lagaw. Iba niya, pati ka na. Wala man na. Ang lain kon, hagad ka sang pakalain sa tanan nga mando sa gobyerno, kag daw medyo styling kaya nga agad lagaw, dumulot gani sa lawas mo. Amo na gila siling timan gaba kag mirese. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Aber, kapi-kapi ka mo na ida. Para nga magtulutaway pamatsyag ta. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract namin niya kay kung may diabetes ka, wala niya kalamay, natural sweetener lang ang Dr. Alfred's Green Coffee. Kaya gitunan niya sa mga scientifico sa Amerika, dito na diskubrihan nga kung berde pang kape, porte ka powerful sa iya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa Priska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangustin. Loaded pa sang phytonutrients, panawag sa iya natural colon cleanser. Kay kung matinlong aton colon, malayo kita sa masakit. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga. Sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cherson Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore, malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon Radio! My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, Series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard.
and kabay pa mangayo ako sang pag-inchendi sang aton mga kaabyanan sa norte halin sa Talisay hasta sa San Carlos kag sa sur halin sa Bago. Las 5:25 na. Uy, bakal kamo Santon Plus Herbal Oil, balanyos nga may antibiotic properties, may ari ini siya kombinasyon sa madamo nga herba. Ining palanakit sang kalutalutaan bla. Amo ini ang epektibo nga ibanyos ang Santon Plus Herbal Oil. Kung magbutod ang tiyan sang bata, sakit yan, sakit puson, amo ini ang gamitan ninyo nga inugbanyos epektibo, Santon Plus Herbal Oil. Bakal kamo sini, ibutang sa tagsa kapuluyan, sa tion sa pagkinanglan kag emergency, inyo gid ini mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil, mabakal na. Pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan, pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Sa nagahulat para sang resulta sang loto, wala kita sang resulta subong. Temporaryo, nagasira, pating pugo niyo, kag ang aton siniluto, temporaryo anay, no? May ara lang notisya, pag-abot nga pahanugutan naman, nga may bula naman kita sa luto naton. Kay madamo ang nagahulat, madamo ko taning magtaya, pero sirado ang Lotto outlet. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Magkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo.
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may daya pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:32 na Santon Plus Herbal Capsule number 1 nga magpakupos magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas tumor ka man bukol sa baga goiter tunawon ina sang Santon Plus Herbal Capsule kag indi pagpadugaya abyan basi mangin malignan pa ina kaysa unay ni mga goiter nga ginapaoperahan ini. Ang pagpaopera okay man, o galing, may agi, may pilas, may pinalian, sa Santon Plus Herbal Capsule, ang mga bukol nga nagatubo sa lawas, iya ina tunawon. Mas mabakod pagid, kung ang Santon Plus Herbal Capsule, ikombinar nyo sa Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Amo ni siyang kinanglanta, subong nga panahon, nga masyado kadamo sang pamalatian, kay kung mahina ang lawas mo, mahina ang immune system mo, lapit ka, tapikan, trangkaso, ubo, sipon, hilanat, kag iban pa nga pamalatian. Amo gani, nga ginarekomendar naton, sining pitipit nga panahon, mag-Mighty C kamo, ang alkaline nga vitamin C para magbakod ang lawas, magbakod ang immune system. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C, ula ni gabulag o pod permi, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C, pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan paagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:34 na diri kita. Vice Mayor Pamilyaran nagklaro nga may pundo ang syudad kontra COVID-19 pero wala baklan sa mga protective gear. Balita Detalyo po di Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayong aga-aksyon, Fred, ging klaro ni Bacolod Vice Mayor Alcida Familyaran nga mayara sang pondo ang syudad sang Bacolod para magbakal sa mga gamit kontra COVID-19. Pero sa press conference kahapon nga adlaw gin patahag sang Vice Alcalde Action Fred nga hindi naman available sa market o kung wala sang stocks ang pagabaklon nga mga kagamitan kang isang thermal scanner, face mask, alcohol kag iban pa. Ini kasulod Action Fred nga may pila
usa ka mga reklamo sa social media nga mga pulis nga nagpatigayon sang checkpoint sa mga borders sang syudad ang wala sa mga face mask kagkulang ang mga thermal scanner. Sa karon action Fred, temporaryo nga ginpahulam sa Department of Education na Bacolod ang mga thermal scanner nga unang ginpanagtag ni familyaran sa ila para ini ang mausara sa mga kapulisan nga yara sa checkpoint. Nagpasalamat action Fred si familyaran sa mga frontliners kang sa mga health workers kag kapulisan nga nabutang ang ila sini nga lawas sa peligro para masiguro lamang nga magapabilin nga COVID-19 free ang Bacolod City. For the public to know, ang budget sad to say, wala sa tax or wala sa market ang aton needs. Wala ka baklon nga scanners, wala ka baklon nga mask, wala ka baklon nga alcohol. Ang aton mga PNP personnel, nurses naton, they are risking their lives para maproteksyonan ang aton safety. Nabatian si Bacolod Vice Mayor Alcida Familyaran. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang Life Extension Coffee Mix. Aton gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Tandaan na, Life Extension Coffee Mix. Bangod ang Life Extension Coffee Mix, ang mayara sang Rushing Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract, plus Vitamin D3. Kada aga, ugali ang pag-inom sang pinakauna nga kape nga mayara sang Vitamin D3. Mabaka sa Life Extension Clinic sa J7 Building, Lacson City, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 nakita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Maayo maning kapisa no, ni Vice Mayor Pamilyara, no? Wala man untat ang iya trabaho. Daw may rason nga ginbutang na siya. Agod nga bisan paano mahatagan sang mga binag-ubag-o nga impormasyon ang taga-syudad sa Bacolod kon COVID-19 ang paghahambalan. Sige, mabuhay ka, Vice Mayor Elced Pamilyaran. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Bato sa kidney nag-ungo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Aksyon Radio! My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, Series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod.
This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at uproprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:47 na. Diri kita newly identified individual dakop sa bypass sang Victorias PNP. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May ag-aksyon na Fred Dakop ining isa ka newly identified person kon droga ang paghambalan matapos iya nga magpatigayon sang bypass operation ang Victoria City PNP sa VMC area, Barangay 19, siyudad sa Victorias. Ang sospitsado kilala sa kay Ramel Santillan, 33 anyos, taga Hacienda Banilad, Barangay Nangka, Banwa sang Ibi Magalona. Sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus, tigayon nga nakuha siya poder sining suspect ang balor 5,000 pesos ginapatihan shabu, drug paraphernalias ang 400 pesos nga bypass money kag 220 naman ginapatihan benta sang iya sini nga pagbaligya action na Freda. Kaso nga napaidalom sa Republic Act 9165 Section 5 kag 11 among atubangon sining suspect nga karon preso na sa custodial facility sang Victoria City PNP. Inang balita, ini Section Brian Morden nag-report una sa balita una saksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:48 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at uproprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Gamyo ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:51 na pipila lang ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, arestado ining duha ka ginaligar drug pushers pagi sa bypass operation sa idalom sa mga kapulisan sa police station number 5 alas 6:45 kontak na kagabi sa Purok Mapalaron, Barangay 30, Siyudad San Bacolod. Ang suspect diri kilala kay Reggie Delector alias Gamay, 30 anyos, kag ining si Clarice Castillo, 22 anyos, lunsay nagapuyo sa Purok Abocado, Barangay 20, diri sa Siyudad San Bacolod. Nausunod diri kay Police Captain John Christopher Masangkay, kanday Delector kag Castillo ang ginakabig sang ila siningahanay bilang newly identified drug personalities. Kag tigayon ini nga nabaklan sa mga kapulisan sining ginasuspitsohan Shabu sa diin na recover diri ang 16 tanan ka plastic sachets ang suspected Shabu, more or less mga 4.5 grams nga ang bili 20,000 ka pesos. Samtang sa station number 7, duhaman ka mga persona ang arestado sa bypass operation kagabi sa Abada Sky, Barangay Vista Alegre. Din ang suspect diriging kilala kanday Paul Andrew Ligario alias Paul, 35 anyos, kagini si Joey Cordoba, 46 anyos, lunsay nagapuyo sa amuman nga lugar. Nausunod diri kay Police Lieutenant Florentino Abalayan, ang hepe sa police station number 7. Tigayon man nga na-aresto ning duha ka mga suspect matapos ka nagbaligya sang isa ka elongated plastic sachet sang suspected Shabu. Isa ka police nga nagpakuno-kuno buyer. Then recover diri action ped ining 11 tanan ka plastic sachet sang suspected Shabu sa diin ini may biliman more or less 20,000 ka pesos. Sa station number 1, dismayado ining 26 anyos nga dalaga matapos man nga ginkawatan sa downtown na area ang tagreklamo. Ginkilala kay Ana May Gonzales, nagapuyo ni siya sa Regent Pearl Homes Alihisa diin sa Alikasyon sang tagreklamo. Mga alas 9:45 antak na kagabi samtang yara sa dalan sang Luzuriaga. On board ni siya sa salakyan di pasahe. Uyat niya pagin ang iya sininga cellular phone galing kay ti ang natabo di reaction Fred. Isa ka wala makilala nga persona ang nag-snatch sang iya sininga cellular phone nga ang bili 10,000 ka pesos. Balita, report sang patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Kagkaroon ang mga ginagamit ang makaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Aksyon Radio! My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, Series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon while we avoid infection among the residents of Bacolod. It can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time. On minuto ang nabilin, mapangot kita sa takna lasais. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,